President Tito Soto, Senator Ping Lacson, kag former House Speaker Pantaleon Alvarez, gindayaw ang katinos sang Iloilo City. Ang una ko tinitingnan, yung paligid. And one thing that is very noticeable, from the airport all the way here, very clean. And that's the mark of management, meaning good management. Gindayaw nanday Senator Ping Lacson, Senate President Tito Soto, kag former House Speaker Pantaleon Alvarez, ang katinlo sang syudad, partikular na ang Iloilo River, kasunod sang ila pagbisita sa syudad kahapon nga adlaw, bagay nga ginkalipay ni Mayor Jerry Treñas. Well, first of all, I'm very happy nga nagbisita man din sila, natanaw nila sitwasyon ta, kung base makabulig man sila. Ang sa City Tadia, we are very open to anyone. Welcome gid bisan sino makadto diri. Ila man nakita ang pagpanikasog sang lokal nga panguluhan nga mapatahom kag mapabilin nga matinlo ang palibot sang syudad. Gani saludo sila sa epektibo nga pagdumala sang alkalde. Nalipay gid kita, I think we all understand that what is happening to Iloilo is a shared responsibility. Nagabinuligay gid ang tanan para sa kaayuhan sang syudad, no? And makita naton kadamo sang manami nga nagakatabo even during this pandemic, ang aton nga beautification, ang aton nga mga plaza, sige ni, no? And soon, pretty soon, ang mga markets naton. Sa ginpatigayan nga press conference kahapon, ginpabutyag man nanday Lacson, Soto kag Alvarez ang ila pagkabalakas sa nagapadaan nga vaccination program kag mga proyekto sang Iloilo City, gani sila ang nagtanyag sang bulig para sa syudad. Divine Singh para sa Level Up Patrol. Lokal nga panguluhan, handa na sa COVID-19 vaccine booster shot. Ginpayag ni Mayor Jerry Treñas nga bastante ang supply sang COVID-19 vaccine sa syudad sang Iloilo. Kaghanda na ini nga maghatag sang COVID-19 vaccine booster shot. Ginaulat na lamang sang alkalde nga maaprubahan sang Interagency Task Force sang ini nga lihok. Hulat na gid lang ako nga may go signal ng aton nga IATA. As I have said, we will have more than enough vaccines kay ti kadamo sa aton nga bakal. Once they give the go signal, go na kita. Sa tiyon nga mapahanugutan na sang IATF ang paghatag sang booster shot, prioridad nga paghatagan sang lokal nga panguluhan ang mga medical frontliner kag ila pamilya. Ikaduha ang mga senior citizen kag person with comorbidity. Nga nagasugod kita sa frontliners, kay sila ning una nga ginatagan sang bakuna. And sa ato nabasahan ang efficacy sang bakuna after 6 months nagapanaog, no? So kay ginataga naton sila bakuna sang sugod Marso kag Abril. So after 6 months gamat-amat na panaog ang efficacy if we base it from what we have been reading sa mga medical journals. Sa nagapadaan nga vaccination program sang syudad, base sa record sang Iloilo City Government sang Setyembre 16, may 55.97% o kung 293,856 na ang nakabaton sang first dose, kag 39.28% o kung 206,202 na ka mga individual ang fully vaccinated. Divine Singh para sa Level Up Patrol. Alkalde nakabaton sang plaque of appreciation gikan sa BFAR Region 6 sa lihok para matinluan ang Iloilo River. Matinlo nga suba, bastante sa dalag ko nga mga isda kag iban pa nga mga marine resources ang nagakabuhi sa Iloilo River. Gani hindi katingalahan kung nga ama sa nga makahulik ang mga manugpangisda sang dalag ko nga mga kikiro, tilapia, managat kag iban pa nga size sang isda. Ang manami pa kay napalibutan sa mga puno sang bakhaw ang Iloilo River nga nagahatag sang preska nga hangin sa mga nagalagaw. Kahapon nga adlaw, Setyembre 16, ginhatag sa alkalde ang kagawaran sa pagkilala sa pagtatap sini sa dunang manggad sang syudad, partikular na sa Iloilo River. Ginpakigbahin sang alkalde ang mga estratehiya nga iya ginpatuman agud makonserba kag maproteheran ini. I'm very happy gintingwaan tagid especially during this term. Sang una pa nagabuhi na kita da mga bangos fingerlings, no?
But during this term, nagsugod kita mga managat, mga bulgan, mga kikero, sige man buhi tada, including bangus, fingerling, salinman sa Bifar, kag sa Sifdek. Ang river naton, ang ato nakita siguro buhi na gid, no? And very much alive with marine life, no? And ang mangroves, dako nga bulig para sa mga isda. Ang mga bulgan nato nakita ta 1 foot or even longer, no? And very happy with that. Plano man sang alkalde nga dugangan pa ang supply sa mga fingerlings o kung galagmay nga mga isda nga pagabuyan sa Iloilo River. Agod mangin bastante nga food source sa mga Ilonggo kag makahatag man sang palangabuhian sa mga manok pangisda. We will continue to stock the river with fingerlings nga ginapangkuha pa naton sa Capiz kag Aklan nga bulgan, managat, ang bangro sa linaya sa Sifdek kag sa Bifal. Nahibaluan ang ginhatag nga plaque of appreciation kabahin sang ika-58 nga anibersaryo sang Marine Conservation and Protection Awarding Ceremony sang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o kun BFAR Region 6. Dane Raffles para sa Level Up Patrol.